Mga kaidol, maing utto. Manito ta mga kaidol. Pero wa may sudan, payabot sa balay. So, ngita na kong paagi mga kaidol nga ganagara kong kaon. Kape. Kape lang akong sudan mga kaidol, oh. Tara. So, why intro mga kaidol, sugod ta kaon. Imagine lang ito mga kaidol nga humba akong sudan. Linagpang unang pati may nagadihal, nagasiyok-siyok kay ang bibig tamagid kahapdi. May nagatulo ang luha nga wala naman singkat subo tungod sang prolapsoy nga akong linagpang tamagid kakahal. Gana itong kaon mga kaidol, basta madinisyon ang humba. Litsong baboy. Laktan, pagkit sang ginamos, pinamalhas, gid kami sang higop. Ang siling, sang nakatilaw, sampak gid, ang timpada mo, linagpang, nga turagsoy, kanamit ito. Ang siling, sang nakatilaw, sampak gid, ang timpada mo, linagpang, nga turagsoy, kanamit ito. Namon sang kaon, linagpang unang pati may nagadihal, nagasiyok-siyok kay ang bibig tamagid kahapdi. May nagatulo ang luha nga wala naman singkat subo tungod sa prolapsoy nga akong linagpang tamagid kakahal. Salamat sa subscribe sa aking YouTube channel. At saka